Sa number 3, pamuno sa Task Force Disiplina nagapanindugan nga wala sa maging supak nga minimum health protocol sa filing sang Certificate of Candidacy sa Grupo Progreso sa Comelec Bacolod sang kahapon. Sa video nga kuha ni Dali Yasa, makita ang pagdagsa sa mga supporters sa Grupo Progreso nga nagupod sa marcha humalin sa San Sebastian Cathedral pagkado sa Comelec sang mga kandidato nga nag-file sa ilang Certificate of Candidacy sang kahapon. Halin sa simbahan, naging masako man ang pagpanaway sa katapos ng Task Force Disiplina upod sa City Legal Enforcement Team kag Bacolod City Police Office. Suno kay Wilfredo Jolingo, pamuno sa Task Force, wala sila sang may naisuhan sang citation ticket, bangod na sunod man ang physical distancing sa mga pagtirilipon. Sa mga litrato nga ginpost sa social media sang kahapon ging question sang netizens kung diin na ang social distancing nga ginatawag kag kun bala wala na ginadakop ang mga wala sang face shield. Para kay Jolingo, mahimo na dala lang sa emosyon ang mga supporters nga nagdugok sang makita ang katapos sang GP candidates nga ginpangunahan ni Mayor Evelio Lunardia. Sa pagsugod sang filing sang COC sa Comelec Bacolod, wala man sang may nagsupak nga o kung may nagsupak sa minimum health standard protocol bisan sa pila pa ka mga kandidato nga nauna na nga nag-file sang COC, kaupod man ang ilang mga supporters kag volunteers. Tulukon nila man yung video, no? Kung nila slow motion nila, no? Para nga kung kung imo na sa tulukon lang kwan. Layo. Oh. Nga layo, to sila mo do sa ka wala sang distancing, no? Kita mo tanan-tanan nga ato to nga mga law enforcement nakapisil, no? Nakapismas. Tulukon lang nila po sa hakon as far as we are concerned, wala sang may na-violate.